Gin-appoint bilang officer in charge sa National Bureau of Investigation si Attorney Angelito Lito Magno. Ang anunsyo ang ginpagwa matapos batuno ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang irrevocable resignation ni anay NBI Director Jaime Santiago. Ginkumpirma ini ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro sa isa ka press briefing kadungan sang 47th ASEAN Summit and related summits sa Malaysia. Si Magno ang isa ka veteranong abogado nga nagumpisa bilang line agent sa NBI, tubtob nga nanging Deputy Director for Investigative Services. Kilala man siya sa iyabilidad sa investigasyon, information and communications technology, kag pagpanguna sa patagsang law enforcement. Matandaan nga sang Agosto, nagsumiter sang resignation si Santiago matapos ang ginpahayag nga may mga detractors kag may malain nga interes sa iya posisyon nga padayon nga ginaguba ang iya reputasyon. Confirm po na inaccept na po ang resignation ni dating NBI Director Jimmy Santiago at ang OIC po ngayon na itinalaga ay si Sir Lito Magno.